Dismayado ang pila ka miyembro sang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative sa nagakatabo sa ila kooperatiba. Pila kuno sa ila ang hindi na makaloan bangod kulang na ang pondo tungod man sang dalag ko nga loan. Pila sa karon sa mga miyembro ang nagaplano na nga maghalin sa kooperatiba. Mayara man nga wala gid kuno naghunang-huna nga ang ila ginasaligan nga opisyales ang mangin rason pa sa posible pagpamierdihan sa kooperatiba. Isa sa mga ginareklamo sa mga miyembro ang nakalabot sa ilang nga lista sang loans sang mismo Board of Directors kag opisyal sang kooperatiba nga nagalabot sa minilyon ka pesos. Pila lang sa mga inis na HRMO head Leo Elibencione nga may loan nga 5.7 million pesos. Head sang local civil registrar nga si Cherry Ampig nga may 1.5 million pesos nga loan. Kagang manager sang kooperatiba nga si Irene Doliesco nga may masaura 4 million pesos nga loan. Nakalabot na sa igtalupangod ni Mayor Jerry Treñas ang reklamo sa mga miyembro gani sa pulon sang alkalde ang mga opisyal sang Coop agud makapaathag. Gintinguan sa GMA Regional TV nga malabot ang opisyal sang kooperatiba apang wala gin pahanugutan ng news team nga makasulod sa ila opisina. Especially when they have problems, ang natabo pila lang kabilog opisyales mismo ang nakahulam sang dako nga fondo sang kooperatiba mo na hindi manami and pangitaan gini solusyon.